May katungod bala ang tinuga magbaylo sa mga pulong kag mga kasuguan sang manunuga? 1 Juan 2:5 kag 6, apan ang bisan sin-o nga nagahupot sang iya pulong sa pagkamatuod ang gugma sang Dios nahimpit sa iya. Sa sini nahibaluan ta nga yara kita sa iya. Siya nga nagasiling nga nagapabilin siya sa iya dapat man maglakat subong sa paglakat niya. Hello mga viewers, welcome sa aton channel. In His presence there is peace. Si Abian Doc sa liwat, kag ang aton topiko subong ang paghukom pabor sa mga balaan part 2. I hope nga inyo ginview ang part 1 sang Daniel 7 agod mas mahangpan naton kung ano ini nga parte nga aton gidiskusyon, aton pagdiskusyonan subong. May mga prinsipyo kita nga ginagamit samtang nagapadayon kita sa aton pagtuon sa mga tagna. Una, si Hesukristo ang katuyuan nga ipahayag sang tagna. Ikaduha, ginasulit ang tagna halin sa mga simbolo nga simple, tubtob, nga nagadamo ang detalye pero wala nagabag-o ang mga kahulugan. Ikatatlo, mas nagadamo ang detalye sa ulihi labi na sa ginharian nga may kalabtanan sa aton presente nga panahon tubtob sa palaabuton. Ikaapat, ang Biblia lang mismo ang nagalubad sa iya kaugalingon. Kag ikalima, ang kasaysayan sang kalibutan nagaugyon kag nagapamatuod sa pagkainsakto sang kahulugan sang tagna. Magatutok kita sa Biblia nga amo ang mayor naton nga halinan sang impormasyon. Kag kung nagabasa kita sang mga libro nga sinulatan sang iban nga mga autor, kinahanglan nga nagaugyon ini sa buot silingon sang Biblia. Bangod ang Biblia amo ang pulong sang Dios. Kung inyo lantaw atong first part sini nga video, sang ginsaysay ang pasunod sa mga ginharian nga ginarepresentar sang apat ka mga sapat, ginbutangan tutok ang ikaapat nga sapat ngay napulo ka sungay nga representar sang Roma. Kag makita naton nga may gamay nga sungay nga nag-ulhot nga nagpulak sang tatlo ka sungay. Aton man makita kung paano ini siya paghukman bangod ang dason ginhambal is paghukom. So, ang matalupangdan naton nga sa kada tapos malarawan ang gamay nga sungay, dayon may nagasunod nga paghukom. Pagkatapos, ginsaysay ang ginharian sang Dios nga ihatag niya sa mga balaan. Amo man hibaluon kung sin-o ini ang mga balaan. Halin sa Daniel 7, 8 hasta 14, may pasunod rin nga aton matalupangdan. Ano ini nga pasunod? Una, ang Roma, ikaapat nga sapat. Ikaduha, ang gamay nga sungay. Ikatatlo, ang paghukom. Kag ikaapat, amo ang ginharian sang Dios nga ihatag niya sa mga balaan. Sa una man nga part nga aton gindiscuss na nagligad, aton makita kung paano ining gamay nga sungay magkontra sa ginharian sa Dios. Kag sini nga aton part 2, aton man makita pagid ang dugang nga mga detalye sini. Okay, magasugod kita sa Daniel 7:15. Ako si Daniel, natublag gid sang sini bangod na ginahinadlokan ako sa nakita ko ang mga palanan-awon. Nagpalapit ako sa isa sa mga nagatindog didto agod mamangkot kung ano ang kahulugan sini tanan. Gani nagsabat siya kag ginsugid niya sa akon ang kahulugan. 17, ining apat ka dalagko nga sapat amo ang apat ka hari nga magagahom sa duta. 18, apang ang mga balaan sang supremo nga Dios magabaton sing ginharian kag panagiyahan nila ang ginharian sing dayon tubtob sa wala katubtuban. So aton makita diri nga ang tagna nagahambal nga sa ulihi ang mga balaan o mga katawhan sa Dios magaangkon sinang ginharian. So ang aton nga tagna actually nagahatag sa aton sang paglaom, nagahatag sa aton sang madalom pa nga mga kamatuoran. Kung inyo madumduman sa Daniel 2 sa mga nagsunod-sunod nga mga ginharian,
halin sa metal nga bulawan, pilak, saway, salsalon kag sa tiil. Nga sa Daniel 7 ginrepresentar man sa nagsunod-sunod nga mga ginharian, ginarepresentar sa mga sapat. Aton madumduman nga sa Daniel 2 sa punta sa tiil may nagabot, may bato nga nag-igo, nagrepresentar sa ginharian sa Dios. So kung aton lang tawon sa Daniel 7, aton matalupangdan nga ining ginharian sa Dios ginaamat-amat na paklaro diri sa Daniel 7, pero samtang magpadayon kita sa iban nga mga libro sa Daniel, madamo pagid kita sang matukiban. Sa bersikulo 19, luyag kuman makahibalo sing dugang papatuhoy sa ikaapat nga sapat, nga lain gid sang sa iban nga sapat. Makahaladlok gid ini, may mga ngipon nga salsalon, may mga kuko nga saway, kag nagapanglamon ini, kag nagapangdugmok, kag ginatasak sini ang bisan ano nga mabilin. Sandali lang, may nakasulat diri, may mga kuko nga saway. Di ba lang saway iya ato sang Grisya? So kung aton lang tawon actually, nga ang Roma nagapalangga gid sang mga kultura kag mga tradisyon. Amo na nga ginarespeto niya ang mga tradisyon sang naliligad, kag that's why nga ang transition sa Roman Empire aton makita nga nahimo siya Greco-Roman. So kung ato sa panahon ni Jesus Christ nga Rome ina siya, ginsulat ang New Testament, actually ang original language sa pagsulat sa New Testament is Greek, pero ara siya sa period sang Rome. So aton makita nga may ara sang influensya. In fact, ang mga Diyos-Diyos, no, or mga diyosa sa mga Grigo, mismo na daw na lingaw ang mga Romano nga ilang ginsunod, pero ilang ginbayluhan ang pangalan. No? For example, sa Zeus, ginbayluhan nila sang Jupiter. No? So aton makita nga ang Grigo, isa ka popular nga influensya sa Roma, kag sa bisan ang ila lingwahe. So makita mo nga ang mga edukado, kag ang mga elitista, kung nagasulat sila sa Grigo. So amo ning ginasimbolo sa history kung aton makita nga kuko sang saway. Bersikulo 20, kag tuhoy sa napulo kasungay sa ulo sini, kag sa isa pa kasungay nga nag-ulhot sang mapungal ang tatlo kasungay, ang sungay nga may mga mata kag may baba, nga nagahambal sing matinaas-taason kag mas dako sang sa iban nga mga sungay. Bersikulo 21, padayon ako nga nagtan-aw sang nagpakig-away ini nga sungay sa mga balaan kag nagdaog ini. Bersikulo 22, tubtob nga nag-abot ang dumaan sang mga adlaw, amo ning God the Father, kag ginhatag ang paghukom pabor sa mga balaan sang supremo nga Dios, kag nag-abot ang gintalana nga tion nga panag-iyahan sang mga balaan ang ginarian. Kung imo makita nga ining mga balaan nagkalamatay ni sila, pero nagsugod naman sina nga tinion ang paghukom nga sa diin pabor na ini sa ila. Aton matun-an ini kon maglabot kita sa bugna o kon sa pahayag. Kag sa ulihi panag-iyahan gid man sa mga balaan ang ginharian kung mag-abot na ang sakto nga tion. So sa aton makita nga diri sa bersikulo 19 hasta 22, may pasunod nga aton matalupangdan diri, no? Do pareho na sa first part nga aton gintun-an. Una ang Roma nga ikaapat nga sapat, gindescribe kag ginauna ang sapat nga may manapulo ka sungay, and then ginbulos ang gamay nga sungay, actually pero solely gindescribe siya nga mas dako siya kaysa sa iban. And then nakita nato ang dason nga part which is paghukom, no? Gisiling nato nga every time may sungay nga gamay nagwa, nagasunod ang paghukom, kag atong makita nga sa ulihi ang ginharian sa Dios nga among ihatag niya sa mga balaan. Sa 7, bersikulo 23, amo ini ang iya ginsiling. Tuhoy sa ikaapat nga sapat, may ikapat nga ginharian nga magagahom sa duta. O mo na tong Roma nga ginhambal naton. Lain gid ini sa tanan nga iban nga mga ginharian, kag lamonon sini ang bugos nga duta, kag tasakon kag dugmokon niya ini. Madumduman naton nga mga more than mga 600 years ang pag-rule sa Rome,
which is ginhambal naton Imperial Rome kag gina-describe sini nga sapat sa atong nagliligad nga gintunan nga leksyon. Versikulo 24, tuhoy sa napulo ka sungay, napulo ka hari ang magagahom halin sa sina nga ginharian, kag may isa pa ka magagahom sa tapos nila, kag manginlain gid ini sa mga nauna sa iya, kag daugon niya ang tatlo ka hari. So aton manotisyar sini sa Daniel 2 nga ang Roma, which is nagsimbolo sang mga batiis nga mga salsalon, pag-abot sa tiil na mixlada ang tiil sang salsalon kag clay, which is ang napulo katudlo nagrepresentar sa pagbulag-bulag sa mga ginharian dito sa Europa. Amo maning ginsimbolo sa mga sungay nga napulo ka ginharian, kag may gamay nga sungay nga nagulhot. Sa Daniel 7:25, magahambal siya kontra sa labing mataas, kag padayon nga gamuhon niya ang mga balaan sang supremo nga Dios, bag-ohon niya ang mga panahon kag ang kasuguan, kag itugyan sila sa iya kamot sulod sa isa kag kation, mga tion kag tunga sang tion. Okay, naga-describe na ini sa little horn, sa gamay nga sungay nga nag-uslot. 26, apang nagsugod na ang hukmanan, kag ginkuha nila ang iya otoridad sa paghum agod laglagon siya sing bugos. Okay, ato nakita naman ang pasunod. Matapos gani i-describe ang gamay nga sungay, may paghukom. So, consistent ini para hindi na kita magtalang sa mga pasunod sang tagna sang Daniel. Versikulo 27, ang ginharian kag ang otoridad sa paghum kag ang himaya sang mga ginharian sa idalom sang langit ginhatag sa katawhan nga amo ang mga balaan sang supremo nga Dios. Ang ila ginharian wala sing katapusan nga ginharian, kag ang tanan nga panguluhan magaalagad kag magatuman sa ila. So again, gindescribe naman diri pagkatapos sa gamay nga sungay may paghukom, tapos sa paghukom ang ginharian sa Dios nga ihatag niya sa iyang mga balaan. Kung sino ini nga mga balaan, hindi ang tawo magbuot. Kung bala sinong balaan kung hindi, kundi ang Dios lang ang nakakita kag nagadeklarar sini. So kung lantawon naton sa progression sa ikatatlo nga parte sa aton pagtuon, halin sa Daniel 7:20-27, may pasunod nga aton matalupangdan sa liwat diri. Sa liwat ginliwat muno ang sapat, ikaapat nga sapat nga Roma nga napulo ka sungay. Dason nagbulos ang gamay nga sungay nga naguslot dito sa napulo ka sungay. Then nagsunod ang paghukom, kag pagkatapos ang ginharian sang Dios. 28 ang katapusan nga bersikulo sa Daniel 7. Amo ini ang katapusan sang ako nakita kag nabatian. Ako si Daniel kinulbaan gid. Amo nga nagapalanglapsi ako, apang gintago ko lang sa akon tagipusoon ang akon nakita kag nabatian. Ang dako nga pamangkot amo, sino ining sungay nga naguslot? Kung basahon taliwat ang Daniel 7:25, na magahambal siya kontra sa labing mataas. In other words, kontrahon niya ang Ginoo, kag padayon nga gamuhon niya ang mga balaan nga supremo nga Dios, no? Ang mga balaan sang supremo nga Dios. Butsilingon hingabuto niya ining mga tawo nga nagatuman sa Ginoo. Kag bag-ohon niya ang mga panahon kag ang kasuguan, kag itugyan sila sa iya kamot sa sulod sang isa ka tion, mga tion kag tunga sa tion. Butsilingon nga liwaton niya kung ano ang kasuguan sa Ginoo, liwaton niya ang pulong sa Dios, kag kutob sa magkontra sa iya panghingabuton, kag may certain time nga gintalana, ginhatag para sa iya nga sa diin amuning ginahimo niya. Kung usisaon naton sa maragtas, ang ginalarawan naton diri amo ang pag-isa sang simbahan kag estado sa Roma sa siningation. In other words, kung sa English pa, the union of church and state, which is hindi manami taman ka delikado kag hindi gid maayo. Mayari kita sang napulo ka mga kinabatasan nga ginalarawan sang diyutay nga sungay nga yara lang mismo sa sulod sang Daniel kapitulo 7. Una nga description, isa siya kasungay. Kung isa siya kasungay, botsilingon nagrepresentar ang sungay bilang ginharian. So kung makita naton ginharian o kun panggahom. So makita naton sa bersikulo 8,
versikulo 20. Gindescribe mismo nga ang napulo ka sungay mga hari. Kung sino mga hari may ginharian. So aton makita sa Daniel 7:24 tuhoy sa napulo ka sungay, napulo ka hari ang magagahom halin sa sina ginharian. Kag may isa pa nga magagahom sa tapos nila. Buot silingon hindi siya isa ka tawo, kundi isa ka gahom o kon ginharian. Ikaduha nga description, nag-uslot siya sa tunga sang napulo ka mga sungay, versikulo 8. So kung makita naton sa versikulo 20, isa pa ka nag-ulhot. So aton mabalaan diri, versikulo 24, isa pa magalutaw sa ulihi nila. So amo ning pag-describe sining little horn mismo sa sulod sa Daniel 7. So nagwa ang paggahom sang pag-isa sang estado kag simbahan sa tunga sang napulo kag ginharian sa Roma. Aton ining ginhambal sa nagligad ang history kag ma-review lang kita sini sa ulihi. Ano ang natabo sa Roma sang magamu ini? Kag sa tapos sang 476 AD sang nahugno ining imperyo. Balan mo hindi gusto sa mga papa or ang mga obispo nga nagadumala sa mga simbahan nga butan sila sang estado. Amo nga ara sila nagaapin sa mga tawo. Pero ang mga emperador ang gabuot kung sino ibutang o kung gabuton nga mga obispo o kung mga papa or mga pari. So aton makita diri nga sa ulihi ginkuha ni Emperador Justinian ang otoridad ni Pope Silverius nga nagadumala sang Kristiyano nga simbahan. So aton makita diri si Pope Silverius gingabot nila katapusan na ini siya nga obispo sang simbahan dito sa Western Rome. Kag ginbulos nila si Vigilius nga hindi pari pero ginhimo siya papa o kon pope kag amo na ang nagdumala sa simbahan kag sa politika. So nag-union of church and state kag ato natabo sa 538 AD. Suno sa history of the Christian Church, Vigilius ascended the papal chair under the military protection of Belisarius. So amo tong mga transition sang nagsugod na nga nahugno ang Roma bilang isa ka imperyo, hindi na kaya nila nga dumalahon. So, sa diri nagumpisa ang opisyal nga pag-isa sang simbahan kag estado, the union of church and state, nga transition halin sa imperyo nga Roma nga nagbaylo na sa Papal Rome sang 538 AD. Ikatatlo nga description sang little horn or gamay nga sungay, sa atubang sini gingabot ang tatlo kanahauna nga sungay. Sa versikulo 20, sa una sini ang tatlo na pungal. Versikulo 24, dag-on niya ang tatlo kahari. So, ginbalik-balik ini. That's why repeat and expand. Para nga i-confirm nga hindi gid naton masalan ang description sini. Suno sa aton history or kasaysayan nga ang Roma samtang pakadto siya sa iya nga pagkahugno, may tatlo ka mga tribo nga ginwasak sini. Ang una amo ang Heruli, isa ni siya kag Germanic tribe nga halin sa Scandinavia, kay ginsulong nila ang mga kabanuhanan sang Roma, sang makadali na agaw nila ang Byzantine which is sa eastern part sang Rome, kag ang mga Grigo nga mga syudad. Paagi kay Emperador Claudius Gothicus II sa inaway sang Naissos, ginpirde nila sang 269 AD according sa Britannica library. Pero sa ulihi wala pa man totally sila nadula, pero sang 493 AD ginwasak sang mga Goths sa idalom ni Theodoric nga isa ka komisyon ni Zeno, emperador sang Eastern Rome according kay Ridpa. So ato nakita nga amo ning una nga Germanic tribe or sa napulo to ka mga barbaric tribes. Ang ikaduha nga ginwasak niya amo ang Vandals. Ginatawag na sila nga mga Arian Christians nga hindi magbaton sa Roma nga magdumala sa ila. Sang 533 AD, ginguba sila ni Belisarius kag nadula ang ila kaluntaran bilang isa ka tribo kag nadula ila pangalan according sa National Geographic kag sa Britannica. Kung ato makita ang ikatatlo, ang Ostrogoths amo sadto ang nagakontrolar sang Italia, no? Or amo ang Roma subong. Kag hindi magpasakop kay Emperor Justinian I. So sa panahon sang 537 to 538 AD, amo ning katapusan gid nila nga pagpangdepensa kontra sa mga barbaric tribes.
natigayon ang nga naagaw ni Belisarius ang Italya sa isa ka madugo kag mabudlay nga pagilinaway. Sa dalayon nadula ang Ostrogoths bilang isa ka baskog nga tribo according sa Britannica. So ato ni natunan sa Daniel 2 nga sa diin nagbulag-bulag sila tanan, kag aton makita sa early part sa Daniel 7, ang last naton ang part 1 sini, nga sa diin may tatlo nga napula, may tatlo nga sa diin nabungkag nga mga tribo or nawasak. Ikaapat nga description sang gamay nga sungay, may mga mata nga kaangay sang mata sang tawo. Okay, ginbutanggid kaangay sang mata sang tawo. Anong silingon sini? Okay, versikulo 20, naghambal man may mata. Kaya si kaapat nga sapat, sa gamay nga sungay. Mata anong silingon sa to? Kaalam nga tawhanon, kag indi kaalam nga Diyos nun o kon langit nun. Kung ang pulong sang Diyos o kung ang Biblia wala ginatugot sa sosyedad, kag ang pagbasa, pag-uyat o kung pagtudlo ginadumilian, ano nga kaalam ang ginahalinan sa pagdumala mismo sa sosyedad? Tawhanon lang gid nga kaalam nga may tendensiya mag-ipit, magpatalang kag magdominar sa pagdumala nga indi sang-ayon sa mga prinsipyo nga ginatudlo sa Dios nga yara mismo sa iyapulong or sa Biblia. Base sa kasaysayan sa Council of Toulouse 1229 AD, Canon 14, anong ginhambal diri? We prohibit also that the laity should be permitted to have the books of the Old or New Testament, but we must strictly forbid their having any translation of these books. Ang source naton, Heresy and Authority in Medieval Europe. So aton makita, author sini is Edward Peters, 194-195 nga page. Kung sa Ilonggo pa, ginadumilian man namon nga ang laiko pagatugutan nga mayara sang mga libro sang daan kag bag-o nga katipan. Pero amon ginadilian sa pinaka-istrikto ang bisan ano nga paglubad sa sini nga mga libro. Lantawa lang bala. Kung paano nga madamo kag halos tanan tao sa kalibutan wala gid sang namangan sa pulong sa Dios. Ang Council of Tarragona 1234 AD, second canon, nagsiling nga no one may possess the books of the Old and the New Testament, and if anyone possess them, he must turn them over to the local bishop within 8 days after promulgation of this decree, so that they may be burned, lest he be a cleric or a layman, he be suspected until he is cleared of all suspicion. So kung sa Ilonggo pa, wala sing mag-angkon sang mga libro sang daan kag bag-o nga katipan. Kag kung mayara nga mag-angkon sa ila, ipagahatag sa lokal nga obispo sulod sa 8 ka adlaw sa tapos matanyang ini nga sugo, agod pagasunugon pari man o kon laiko siya pagasuspitsuhan tubtob nga mahilway siya sa tanan nga pagsuspitso. Gidipit gid nga indi ang tawo makabasa sa pulong sa Dios nga amoihan ina. May mga paandam nga ginhatag sa konsino ang maglubad sang Biblia. Sang 1408, the Third Synod of Oxford, England, ginsiling diri, ako na lang diretsohon sa Ilonggo, may katalagman suno sa pagdeklarar ni Santo Jerome ang paglubad sang mga teksto sang balaan nga kasulatan. Gani aton ginmando kag ipabuot nga sugod karon wala sing maglubad sa teksto sang balaan nga kasulatan sa English o kon bisan ano nga lengguwahe sa libro, sa libritas, tartados kag mga kasubong sini bisan parte lang o kon kabugusan sa pina sang ekskomunikasyon. Tubtob nga ang paglubad, pag-aprobahan kag pagatugutan sang konseho sang probinsya. Siya nga nagahimo sa pagkontra sini pagasilutan bilang manugbulig sang mga irihis kag sayop. Imagine kung ano nga ipit. Baluan mo kasi si Jerome, amo ni siya nag-translate. Actually,
sang Grigo kag Hebrehanon pakadto balik sa Latin. So kung Latin isa na ni kadaan nga malingwahe, wala sa makaintindi sa Latin. So ginbutang nga amo sini kag ginabawal ang pag-translate. Anong ginatago nila nga hindi pagpahibalo ang pulong sa Dios? So ano ang resulta sing wala Biblia nga giya sa sobra 1,000 ka tuig? Isa sa mga ehemplo amo ini. Naglapta ang pagpati bangod sa pagtudlo nga wala sing pagtuga nga ginhambal sa pulong sa Dios. Okay? So damong wala ka pati nga may pagtuga. Nagapati na kita nga halin kita sa mga amo o kon ano nga mga organismo, amo ng ebolusyon kag wala kita gintuga sa imahe sang Dios. Paagi sini ginapanghiwala na naton nga may Dios nga nagatunga sa langit kag duta sulod sa anong kaadlaw kag nagpahuway sa ikapito. So paano kita makapati nga ang aton Dios may kabalaka sa aton kay wala kita nagatuo nga masaligan siya kay wala gani kita nakakilala sa iya paagi sa iya nga mga pulong. Kay ang pulong niya wala man ginhatag sining linibo ka mga tuig. Ang kamatuoran madamo sa mga tawo nga namaguhan sa pagbasa sa pulong sa Dios. Kag para sa iban ang pulong sa Dios daw hindi na mapatihan. Pero ang paghangop sa pulong sa Dios nagabulig sa aton sa paglantaw paagi sa mga mata sang Dios o kun sa iya kaalam. Daw kalayo gid sang kaalam sang tawo labi na nga ginabaliwala ang pulong sa Dios kasubong sang gamay nga sungay nga ini. Ikalima nga description sining nagulhot nga sungay. May baba nga nagapamulong sing mga butang nga dalagko, bersikulo 8. Sa bersikulo 20, baba nga nagapamulong sing dalagkong mga butang. Bersikulo 25, magapamulong siya sing mga pulong batok sa labing mataas. Amo ginhambal naton kagina nga ini nga gahom kontrahon niya ang gahom nga iya sang Dios sang labing mataas. Kung aton pamangkuton, paano naghambal ining ginharian nga nag-isa sang simbahan kag estado? Paano ang isa ka ginharian nagahambal? Ang isa ka gahom kung ginharian nagahambal paagi sa iya mga pulisiya o kung sa iya mga kasubuan. Kung sa aton pa ang konstitusyon ta amo nang lingwahe sang aton nga sa aton nga nasyon. Ano ang buot silingon sang nagapamulong sang dalagko nga mga butang kag nga pamulong batok sa labing mataas? So ginpahayag niya nga gamhanan siya diri sa duta kag nga siya diri ang Dios. Just imagine nga claim na. Hindi na basta-basta. Dios nga makagahaw manghimo yang ginakontra sini. Amo nga iya ginahimo amo ang pagpasipala sa labing mataas nga Dios kag ginakontra niya ang mga pulong sa Dios. Paano ini? Okay, una, pwede bala ang tawo magpatawad sang sala sang iban nga tawo kag magpahilway sa ila kasalanan? Hindi gid pwede, kag ang Dios gid lamang. In fact, aton makita nga si Jesus ginbutangan akusasyon sang mga tawo didto sa iyang panahon. Sa Juan 10:33, pagpasipala, akusasyon sa pagpasipala. Ang mga Hudiyo nagsabat sa iya nga nagasiling, bangod sang maayo nga buhat, wala kami nagabato sa imo, kundi bangod sa pagpasipala, kag bangod nga ikaw nga tawo nagapakadiyos. But silingon, kung ang isa ka tawo nagapakadiyos siya, ginatawagin na siya pasipala. Of course, si Jesus way nagapasipala, kay Diyos siya nga nagpakatawo, pero actually, Diyos siya. Mayari pa isa ka akusasyon sa pagpasipala sa kay Jesus. Mateo 9:2-3. Kag si Jesus nga nagakita sang ila pagtuo nagsiling sa nagamasakit nga paralisis. Anak, magkalipay ka, ang imo mga sala pinatawad. Kag yari karon ang pila ka mga eskriba nagsiling sa ila kaugalingon, ining tawo nagapasipala.
So, butsilingon, kung nagapatawad ka sang sala, nagapasipala ka. Kung nagaako ka nga, ginahambal mo ikaw ang Diyos sa kalibutan, nagapasipala ka. Kung nagapatawad ka sang sala nga hindi imo, or wala ka sa imo, ginapatawad mo sala sang iban para mahilway sila, nagapasipala man ina. May kinabataron bala ang mga tawo nga magpaka-Diyos sa ila kaugalingon? Ang mga emperador kag mga hari nagapaka-Diyos sa ila kaugalingon, agud nga wala sa maglubag sa ila pulong kag ila malikta ang tanan nila nga gusto ipasunod sa tanan nga mga tawo, kag agud nga ang tanan mahadlok sa ila. Nagahatag ini sang dugang nga gahom sa ila bisan sa pagpatay sa mga nagalubag sa ila mga pulong. So kun ang Diyos sila, may kamatayon ba lang Diyos? No? So makita naton tani why sila nagamasakit or hindi sila mapatay kung Diyos sila. Si Jesus, bangod nga nagpakatao siya, amo na nga napatay. No? Pero bangod nga Diyos siya, nabanhaw siya. May kinabatarong bala ang tawo nga magpakabalaan sa iya kaugalingon. O kon tawagon siya nga balaan. Nadumduman niyo sa nagligad nato nga leksyon sang Daniel 2 nga sa diin gindeklarar ni Charles, Haring Charles, nga ang Roma balaan, no? Holy Rome. So, tawo ang nagadeklarar, pero diin na sila subong. Kag diin na atong Imperial Rome nadula na. Pero may kamatarong bala ang tawo nga magpakabalaan siya kaugalingon. Sa 1 Samuel 2:2, wala gid sing balaan nga pareho sa Ginoo. Wala gid sing pareho sa iya. Sa Isaiah 57:15, amo pagid ini ang ginasiling sa labing mataas nga Dios, ang balaan nga Dios nga nagakabuhi sa wala sing katapusan. Nagapuyo ako sa mataas kag balaan nga lugar. Bugna 15:14, sin-o bala Ginoo ang indi mahadlok kag magdayaw sa imo? Ikaw lang gid ang balaan. Ti sin-o ang wala nahadlok? Ang nagadeklara siya kaugalingon nga siya balaan res kalibutan nga wala man siya ginhatagan sang Ginoo sang otoridad. So ining gahom sa pag-isa sang simbahan kag estado or the union of church and states, nagahambal siya batok sa labing mataas. Paano? Nagapasipala siya. Ginaako niya ang lugar sang Dios diri sa duta. Si Pope Leo the 13th, 1894, mismo naghambal, we hold upon this earth the place of God Almighty. Naghambal ba lang ang Diyos ina? Kung siya nagpaka-Diyos, ginako niya. Pero tawo lang siya. Diin na siya kung Diyos siya. No? Ato na siya 6 feet below the ground. Ato nakita, bisan si Pope Pius the 11th, sang April 22, anong siling niya? You know that I am the Holy Father, the representative of God on earth. Self-declaration ina siya. The vicar of Christ, which mean that I am God on earth. Hindi ba lang nadako nga pasipala kay tao na? Karon diin ang Diyos nga siya. No? That's why may bag-o nga pagtudlo nga, ato na, ang iyakalag. Naglutaw na, which is tunan ta pagidni kung anong gintudlo sa Biblia sa aton. Nagapatawad sang sala sang iban. Di ba pasipalay na siya? No? Ginalubag niya ang pulong sa Diyos. Amo na sa panahon sining Dark Ages, aton makita kung paano gindula ang Biblia sa hitsura sa kalibutan. Amo na nga damo sang tao nga ignorante sa pulong sa Diyos. May gindeklarar bala ang Diyos nga may ibutang siya nga mag-Diyos sa kalibutan? Isaiah 45:5, ako amo ang Ginoo kag wala na sing iban pa, luwas sa akon wala na sing iban pa nga Dios. Isaiah 46:9, dumdumaman ninyo ang akon mga ginhimo sang una nga panahon, ako lang ang Dios kag wala na sing iban pa nga pareho sa akon. Ikaanom nga description sang sungay nga gamay. Nagtuhaw siya sa tapos sa ikaapat nga sapat kag sa tapos sang napulo ka sungay. Kung lang tawon mang mga bersikulo nga pasunod, bersikulo 7 to 8, from the 10 horns nagwa siya. Sa bersikulo 19 to 20, halin sa pulo ka sungay nagulhot siya. Sa 23 to 24, halin sa pulo ka sungay naguslot siya. So aton makita diri nga Roma, ikaapat nga sapat,
Sa ulihi, napulo ka ginharian ang natabo, no? Which is napulo ka sungay. Kag dayon ang pag-isa is estado kag simbahan nga amo ang gamay nga sungay. Ikapito nga description sining gamay nga sungay. Lain siya sa iban nga sungay. Amo na gani gitawag siya sungay nga jutay. Versikulo 8. Hindi siya pareho sa iban. Pero sa 20 nagasiling ang iya dagway mabakod pa sang sa iya kaupdanan. But silingon mas bangis siya, mas siga siya kaysa sa ila. Versikulo 24, mangintuhay siya sa mga nahauna. But silingon hindi gid siya pareho kaysa sa iban. Daw lain siya sa iban. Ikawalo nga description, magapanghingabot siya sa mga balaan. So, versikulo 25, siling diri magapakag-as sang mga balaan sang labing mataas. Sino ning mga balaan nga ginahambal sang Daniel? Mga designasyon ni sa mga katawhan sang Dios nga naghupot sa iya pulong nga amo ang Biblia. Pilit nila ginatindugan ang pulong sang Dios nga amo ang nagadulong sa paghingabot sa ila. Kag ato natun-an nga gindumilian sang papasiya ang pag-angkon sang Biblia kag ang paglubad sini sa lingwahe nga mahangpan sang tanan. So aton makita nga ginhingabot sini nga gahom ang sungay ang mga katawhan sang Dios kag nagdaog ini. Paano niya ini ginhimo? Ginpaantos ang wala nagaugyon sa iya kag ginapangpatay. Ginapangsunog ang mga Biblia kag ano pa? Naghimo sang mga layi kag mga pulisiya kontra sa pulong sang Biblia o kon sa pulong sa Dios. Suno sa Daniel 7:25, padayonon nga gamuhon niya ang mga balaan sang supremo nga Dios. Ikasiyam nga description sang gamay nga sungay. Magunahuna siya sa pagbaylo sa mga tion kag sang kasuguan. Versikulo 25. May kinabatarong bala ang tawo nga mag-ilis sang kasuguan sa Dios. May kinabataron bala ang tawo nga mag-ilis sang ginpodar sang Dios nga mga tion. Kung ang Senado sang Pilipinas naghimo sang layi agod nga mapaimplementar sa mga banwa, may kinabatarong bala ang banwa mag-ilis sina sa suno sa iya lang nga kagustuhan nga wala nagahatag sa pagrespeto sa mga una nga naghimo nagimplementar sini. Diri man naton makita nga mag-uhon man sini nga gahom ang panahon kag kasaguan. Sa diri man ginliwat ang mga kasuguan sang Dios. Kung aton lang tawon sa isa ka ginbutang diri nga document, ginhambal sa English, the Pope has power to change times, to abrogate laws, to dispense with all things, even the precepts of Christ. Kung sa Ilonggo pa, ang Papa may gahom sa pagbaylo sang mga tion, sa pagbaliwala sa mga kasuguan, sa pagdumala sang tanan nga mga butang, bisan pa sa pagpilak sang tanan nga mga bagay, bisan pa ang kasuguan o kung mga pagtudlo ni Kristo. Hamakon mo na. Naghambala ba ang Diyos sina? Kung nagkapadyos gani ang tawo, daw siya na tanan magbuot sa iyay hambal. That's why ginliwat man niya ang adlaw nga inugpahuway. Aton makita sa Henesis sa pagtuga sa Dios ang langit ug duta nga ang ikapito nga adlaw gindeklarar sang Dios nga balaan halin sa pagtuga gid sang kalibutan. So kung basahon nato ang Henesis 2:1 kag 3, gani na human ang langit kag ang duta kag ang tanan nga yara sa sini. Sa ikapito nga adlaw natapos ang Dios ang tanan niya nga buluhaton kag nagsugod siya sa pagpahuway sa ikapito nga adlaw sa tanan niya nga binuhatan. Versikulo 3, dayon ginpakamaayo sang Dios ang ikapito nga adlaw kag ginhimo ini nga sagrado. Bangod sa sini nga adlaw nagpahuway ang Dios sa tanan niya nga binuhatan nga gintugan niya suno sa iya nga katuyuan. Aton makita diri, gin-highlight ang Dios ang iya pagkamanunuga
paano niya gindugang ikapito nga adlaw sa tapos sa pagtuga sa langit kag duta, kag ginbutang niya diri nga iya ginpahuwayan, iya gin pakamaayo, kag iya ginhimo nga sagrado. That's why gintawag na niya nga this is the holy day. Kung aton lang taon ang kasaysayan sa Biblia, nga may panahon mga Israelinhon, nagdamo sila sa Ehipto nga sa diin ginhimo sila nga mga ulipon sang tag-Ehipto nga wala untat sang trabaho sulod sa 7 ka adlaw. That's why nga bisan gusto nila magsimba, hindi sila makasimba. Pero ini nga paggahob naglabot sa sobra 300 katuig nga sa diin daw halos malipatan na sa katawon sa Dios kung sino ang manunuga nga angay lang simbahon nga bilang isa ka Dios kag manunuga. So ang ginhimo sa Dios amo ang pagpagawa mismo sa iya mga tawo sa Ehipto. Hindi na nato pagdetalyohin niyo, pero kahibalo kita, gingamit niya si Moses, nagtabok sila sa Red Sea. Paagi sa mga mirakulo, ginluwas niya ang iya mga katawhan. Kag gindala sila dito sa Kamingawan, kag dito mismo sa bukid sang Sinai, ginbalik niya ang iyang pundasyon nga ginhimo niya, ginplasta niya nga daan halin sa pagtugas sang kalibutan. Amo na ginbutang niya para makilala siya liwat nga Dios. Kag hindi lang ang kita magkahadlok, kundi magrespeto kita kag maghigugma bilang isa ka Dios. So kung lang tawon naton sa Exodo, sa paghimo niya sa 10 ka sugo, maghatag lang kita sang emphasis diri sa kasuguan may tungod sa gugma naton sa Dios. Kay paano sa Dios gin-highlight iya kaugalingon? Paano naton higugmaon ang Dios? Bersikulo 2, nagsiling diri, ako ang inyo Dios nga nagpagawa sa inyo sa Ehipto nga sa diin kamo ginulipon. Bersikulo 3. Una nga commandment ini, hindi kamo magsimba sa iban nga Dios, magluwas sa akon. Second commandment, bersikulo 4, hindi kamo maghimo sa mga Diyos sa dagway sang bisan ano nga ara sa langit kon sa duta o kon sa tubig. Bersikulo 7, ikatatlo nga commandment, hindi ninyo pagamita ang akon ngalan sa wala sing pulos. Bersikulo 8, fourth commandment, tumanan ninyo ang akon ginpahimo sa adlaw nga inugpahuway, kag himuan ninyo ini nga pinasahi nga adlaw para sa akon. So, bersikulo 10, pero ang ikapito nga adlaw amo ang adlaw nga inugpahuway nga inyo painon para sa akon, ang Ginoo nga inyo Dios. Bersikulo 11, kaysa sulod sang 6 ka adlaw gintuga ko ang kalangitan, ang duta, ang dagat kag ang tanan nga ara sa ila, pero nagpahuway ako sa ikapito nga adlaw, gani ginbendisyonan ko ang adlaw nga inugpahuway kag ginhimo nga pinasahi nga adlaw para sa akon. Aton dumdumon sang wala pang mga Hudiyo, wala pang iban, ara ng adlaw nga nagpahuway. Amo nang isa sa pagtudlo kung kisa sining gamay nga sungay nga wala nang pagtuga, evolusyon na, kay para madula inang panghuna kung sin-o gid man ang aton nga Dios. Amo na nga sang nagpaka-Dios ang tawo sa kalibutan, ginguba niya mismo ang ginbilin sa Dios nga kasuguan kag iya nga gid nga mga pulong nga ara sa iya sa Biblia. Ang mga dokumento nagapakita sa atong kasaysayan kung paano ginbaylo ang adlaw nga pahuway. Kag ginako gid mismo ni sa iglesia sa Kansas City Catholic February 9, 1893. Mga documents ini. The Catholic Church, of its own infallible authority, created Sunday a holiday to take the place of Sabbath of the old law. Again, aton lang tawon nga ang adlaw nga pahuway nga ginsulat sa Dios sa 10 ka sugo, ara na nga daan antes pa ginhimo niya atong kasuguan nga ginsulat niya dito mismo sa Sinai. So aton makita nga ginhimo lang ni sang tawo, wala ni gindeklara sa Dios. Aton tandaan nga hindi ato kasuguan ni Moises, kasuguan ato sa Dios. Iya mismo ginsulat sa iya mga tudlo didto sa 2 ka tableta sang bato. Kag it is meant to last. Madamo kita teksto kay tun-an ta ini pagid specifically sa dason naton nga mga pagtuon.
Kung aton lang tawon sa Canon and Tradition, page 263, nagasilingat, the authority of the church could therefore not be bound to the authority of the scriptures because the church had changed the Sabbath into Sunday. No? Gani ang otoridad sang iglesia hindi mahikot sa kasulatan bangod ang iglesia ang nagbaylo sang adlaw nga inugpahuway pakadto sa Domingo. So, hindi na kita kinahanglan mangita pa sang argumento nga ginbayluhan sa Dios. Kay ginako ini sining gamay nga sungay nga ang iglesia amo ang nagbaylo, hindi ang Dios. Ang dako nga pamangkot, may katungod ayhan ang tawo nga magbaylo sa ano ang ginpundar sa Dios. Ano bala ang siling sang Dios? Ezekiel 20:20. Pakabalaanan ninyo ang mga adlaw nga inugpahuway kay tanda ini sang aton kasugtanan. Kag nagapahanumdum ini sa inyo nga ako amo ang Ginoo nga inyo Dios. Kung ang Dios ang nagpundar sang kasuguan kag mga tion, wala sing kinamatarong ang tawo nga ahaw nga tinuga lamang nga magbaylo sinya. Ginathagid sang Dios ang paghambal sang iya mga sugo kag mga tion, bangod nga indi siya Dios nga makalilibog. Kung may pagbaylo o kung pagbawi siya, sigurado man nga ideklarar niya ina. 1 Corinto 14:33, kay ang Dios wala nagahatag sang kagamo kundi kalinong. Malakias 3:6, nagsiling pa ang Dios nga makagagahom, ako ang Ginoo, wala nagabaylo. Masiling siya sa uli, oops, sala ang gindesisyon sa tawo, liwaton tani. Hindi magamo ng Diyos kay wala siya gasala. Ang tawhanon nga panguna-una nagasalig sa iya kaugalingon nga kaalam, nga may dako nga tendensiya nga maglubag sang kaalam nga iya sa Diyos. Amo ni nga nag-istar na kita sa isa ka kalibutan nga makalilibog. Pero ginauhag kong tanan, magsalig kita sa pulong sa Diyos. Ang ikanapulo nga description sa gamay nga sungay. Itugyan ang mga balaan sa iya kamutubtob sa isa ka tion, kag mga tion, kag sa tunga sang tion, sa katunga sang tion. Versikulo 25. Aton klarohon ini, kay daw makalilibog. Itugyan sila sa iya kamot sa sulod sang isa ka tion, mga tion, kag tunga sa tion. Okay, so amo ni ginhimo sang kombinasyon sang estado kag ang iglesia. So aton dumdumon nga gatok kita sang ginatawag nga hambal kita may tungod sa prophetic timeline. Ang tion bot silingon isa ka tuig. Ang mga tion bot silingon duha ka tuig. Ang tunga sang tion bot siling tunga sang tuig. So kung imo isuma total siya, 3 kag tunga nga tuig. So kung imong ibutang sa inadlaw, literal ini siya nga tinuig, matawag siya nga isa ka tuig sa prophetic timing, ginatawag 360 prophetic days. So kung aton lang tawon sa Ezekiel 4:6, nga ang isa ka adlaw nagarepresentar man gihapon sang isa ka tuig, prophetic ini. Naton tandaan. So isa ka adlaw, prophetic nagasimbolo sang isa ka tuig. So ang 3 kag tunga nga tuig nga aton makita dira times 360 prophetic days equals 1,260 ka prophetic days o kon tinuig, no? Isa ka tuig equals isa ka adlaw equals isa ka tuig. So 1,260 days means 1,260 years. Amo ini kalawig ang pagahom sang Union of Church and State nga amo ang gamay nga sungay. Paano kag san-o ini? Na-confirm bala ni sa aton nga kasaysayan? No? Aton nga natun-an nga sang nahugno ang Roma bilang isa ka imperyo sang 476 AD, ginkuha ni Emperador Justinian ang otoridad ni Pope Silverius nga amo ang katapusan nga obispo nga nagpungko nga ginpapungko niya si Vigilius nga manginpapa sa Roma nga magdumala sa iglesia kag sa estado. Kag ato nabal-an nga si Vigilius sa 538 AD nagpungko under sa military protection ni Belisarius. Atong makita ang 538 AD. Idugang naton ang 1,260 years halin sina nga period magtapos siya sa
1798 AD. So kung aton makita ang pagahom sa Union of Church and State nga nagkombinar sila sulod sini nga period kag lantaw naton nagsugod sa nakahibalo na kita no paano ini nag-eksakto ang gintalana nga tion kag ano ang natabo. So nagpungko sa Vigilios, Union of Church and State, nagsugod kag kabalo kamo sa 1798 nauntat ining Union of Church and State. Amo naging hambal dito sa bugna nga dako nga pilas nga natabo kay tungod nga sini nga panahon ginsulong ni General Berthier sa idalom sa pagahom ni Napoleon Bonaparte sang Pransya ang Roma kag gindakop si Pope Pius VII. So anong resulta? Nadula ang gahom sang papasiya sa pagdumala kag dikta sang estado o politika. Nagpabilin siya isa ka iglesia pero wala na siya sang gahom. Kay kadelikado galing nga imposar sining religious system ang iya gusto dito mismo sa komunidad, dito mismo sa estado. Madugay na ato pero ano ang nangin epekto sini sa atong kalibutan subong? Ang 1,260 years, sobra kalawig nga panahon nga naggamot sang paghuna-huna nga kontra sa ginatudlo sa Dios. Subong amo ang kultura nga aton ginasunod subong. So kung aton makita, amo yadtong gintawag nga dulom nga kapanahunan o kung dark ages nga wala sang kamatuoran sa sosyedad bangod sang mga pag-antos nga ginpangunahan sang papasiya sa mga irihis nga nagatindog para sa ila pagtuo. Panahon ato nga wala sing kahilwayan sa pagpili sa imo pagtuo. Madamo ang nagapalagyo kag nagtago sa kabukiran agod nga ila maekspresar ang ila pagtuo tubtob nga natapos ang 1,260 katuig. Madamo ang nagpalagyo sa Europa paagi sa galleon ships, nagpangita sing bag-o nga kalibutan. Dito na nagsugod actually sina nga period ang pagsugod tubo sang isa ka nasyon nga ginatawag Amerika nga nagsugod anay as the New World. So base sa napulo ka kinabatasan o kon paglarawan nga ginpakita sang Daniel 7, wala na sang iban nga gahom o kon ginaharian sa kalibutan kun sa diin nagsigo gid ining tanan kundi ang papasiya lang sa Roma. Wala ini nagatumod sang tabo kundi sang isa ka institusyon or isa ka gahom. Bisan pa nga nagagamit sa ngalan sa Dios pero ginlubag ang mga pagtudlo kag kasuguan sang Dios kag ang paghingabot kag ang pagpaanto sa mga balaan sang Dios nga nagauyat kag nagatuman sa iya nga mga pulong. Nagsiling si Jesus, Mateo 15:9. Apang wala pulos ang pagsimba nila sa akon nga nagapanudlo sang mga sugo sang mga tawo subong nga mga doktrina. Mga abyan, wala kita intensyon sa pag-atake sang pagtuo sa iban. Ginarespeto gid naton ang mga pagpili sa kada isa. Pwede lang naton hipsan o kung pabayan kung ano ang pagpili sang kada isa. Sa akon nga bahin, ano gid ang akon makuha sini? Wala man tani ina problema kung wala ina sang konsekwensya suno sa ginsulat ni Daniel. Si Jesus sa Mateo 24:15 naghambal nga ipahangop ta ang libro sang Daniel. Kinahanglan aton mahangpan bilang preparasyon man naton antes siya magpahayag. Kag amo ini ang aton ginahimo subong. Nakita sang Dios ang sinsiro nga mga tagipusoon bisan ano pa ang imo pagtuluan. Gusto niya lang nga makalabot kita sa bug-os nga kamatuoran sa iya pulong kag samtang may panahon pa kita. Gusto sang Dios nga kita tanan halin sa nakalain-lain nga pagtuluhan maluwas. Tanan tawo ginhigugma sang Dios kung ano man ikaw nga reliyon. Wala reliyon nga makaluwas sa aton. Importante ang pagtuman sa pulong sa Dios nga ginsulat niya sa Biblia. Kag diri tanang nga parte nagkaproblema. Aton lang dumdumon nga ang labing mataas amo ang matuod nga hukom kag ang pulong kag kasuguan niya amo ang basihan sa iya nga paghukom. Dumdumon naton sa liwat ang pattern nga ginasulit-sulit nga mga pasunod sa Daniel 7. Ang Roma ikaapat nga sapat,
Ang gamay nga sungay nga amo ang union of church and state, ang paghukom sa Dios nga among nagsugod sa tunga panahon, kag ang ginharian nga ihatag sa mga balaan. Magsilingan iko nagsugod, nagasige pa hasta subong bisan wala na ang union of church and state pero nanggamot na ang mga pagtudlo. Sa dalayon nga pagtuon aton mahibal-an ang paghukom sa detalye suno sa pagplastar sang pulong sa Dios. Aton tandaan ini, wala sang wala ginahigugma sang Dios. Kagluyag niya nga wala sing madula. 2 Pedro 3:9. Kung ano ang mangin resulta sang paghukom sa Dios nagadepende sa aton nga pagpili nga wala niya ginapilit kag wala niya ginagamitan sang mga pamahog. Ang anak sang tawo nga si Ginoong Hesus yara sa pinakabalaan nga lugar sang sanktuaryo sa langit. Nagahandom nga pilion naton siya paagi sa pagtuman sa iya mga pulong kag kasuguan. Na kung kita nakasala, makakadto ta sa trono sang grasya, agud kita paagi sa pagtuo, iya matinluan. Pero ang iya lang ginaayo sa aton, Juan 14:15. Kung ginahigugma mo ako, bantayiman ang akon mga sugo. Ang kasuguan wala ginbutang sa Ginoo para mangin halinan sa aton kaluwasan. Wala sang maluwas sa pagtuman sa napulo ka sugo. Paagi laman sa grasya ni Kristo kita naluwas. Pero kung gusto kita nga magtubo ining relasyon naton, kag kung masiling ka relasyon, gugma ina siya. Siling niya, kung ginahigugma mo ako, bantayi ang akon mga sugo. Magpangamuyo kita. Amay namon nga yara sa langit. Ayhan ini nga mensahe nakapatublag sa amon, pero nakita namon nga para man ini sa amon kaluwasan. Kag ikaw permi ang nagakabalaka sa amon. Buligi kami o Dios nga magdugang ang amon pagtuo, labi na sa pagtuman sa imo nga balaan nga mga pulong. Dugangi ang amon paghangop, kag hatagi kami sang kaalam, agod nga amon mahibal-an sang ang mga madalom mo nga kabubuton para sa amon kabuhi. Ang tanan among ginaampo sa ngalan ni Hesus nga amon maluluwas. Amen. Kung ini nga video nakakamayo sa imo subong, mag-like lang kag kung bag-o ikaw, mag-subscribe sa aton channel. In His presence there is peace. Agud masundan mo ang iban nga mga topiko diri. Palihog share kung gusto mo man ang iban makatuon sa aton nga topiko.